Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Natalana nga i-release ang fuel subsidy sa mga mangingisda sa Western Visayas sa Hunyo 3 kag 4 suno sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6. Ini ang ginkumpirmar ni VPAR 6 Regional Director Remya Apari sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Suno kay Apari ginkasugtan sang regional offices kag central office nga dapat multipurpose ang fuel subsidy card sang mga ini kag hindi one-time use only. Dugang pa sini ginapreparar na sang ahensya ang mga dokumento agud malikawan ang madamo nga delay sa releasing sang nasambit nga programa. Kay ang purpose ini may card abi nga i-issue sa fisher folk ag sa farmers na later on they can use it for other whatever benefits they will get from the government. So medyo in place na lang ng department, although medyo matagal-tagalan. So ang sa BFAR, we're expecting may Inis kabanderang Polonimas nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.